Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapi syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tugtog las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 41 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Gabi Banwa, kamusta na kamo tanan? Mayong gabi, Banwa. Kamusta na kamo, tanan? Tiyagan mo, way miyot. Welcome sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad na ang ini nga programa humalin subong oras tob las 10. Agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita, kagaton karon sipad-siparo ng mga baba impormasyon nga aton na tipon. Please like, share, and follow our Facebook page, Iloilo Newsline and Gimaras Newsline. And please subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers kay any moment from now, i-check nato na ang pag-asa para hibaloon nato ng sitwasyon sa panahon. Yara na naka-standby sa atong linya si John Michael Jongon. John Paliog, standby. Yes, sir. Iloilo Newsline Weather Update. John, please come in. Yes, sir. Mayong gabi. Mayong gabi. Mayong gabi sa tanan niya tagpalamate. Yaring latest update sa panahon siningan daw Martes, July 27, 2021. Sa subong ang habagat ang nag-aapekto sa bilog na pungsod, ang Western Visayas. May mga gulog-galong mantubtub sa magalong na kalangitan. May mga isolated yung mga pagulan kag thunderstorms dala sining hangin nga bagat. Hangin subong sa Western Visayas, mingin kasarangan tugtog mabaskaw gikan na bagat na nakatundan. May kasarangan man tugtog mabalod nga kabigatan. Temperatura subong sa probinsya sang Iloilo 26 to 34 degrees Celsius. Ang aton nga adlaw nagtunod alas 6:15 kay nang Kasikidmon mag-ilak alas 5:38 buwas aga. Medyo latest update sa panahon gikan diri sa Pag-asa Iloilo, John Michael Jongon nga gabi. Why man kita sang iban pang weather disturbance John? Yes, sir. Why na kita sang weather disturbance? Sa subong sir, why kita weather disturbance nga posible mag-aapekto sa PAR. Malaning habagat sir ang padayon nga mag-ahuyop sa ato naman yung magadala sir sa mga isolated, yung mga pagulan kag mga pagmadlo sir sa hangin. Oo. So ang pagulan-ulan niya tugas ang habagat. Yes, sir. Okay. Jan, madamo nga salamat sa impormasyong ginhatag nimo sa Iloilo Newsline. Maayong gabi. Welcome sir, kag ngayong gabi mo. Iloilo Newsline Weather Update. Nabatian ang Pag-asa 44 minutos na nakaligad sa alas 8. Padayon kamo nagapamati sa Iloilo Newsline sa programa Iloilo Night Watch. Nasa tanan na more power Iloilo, bringing more to life. Sa aton nga mga headlines, Heidelin Diaz nga nakakuha sang gold sa weightlifting category
sa Tokyo, Japan Olympics. Panginbulahan sang Malacanang, Heidelin ang pinakauna nga Pinoy nga nakakuha sang medalya. Madugay na nga nagahandom nga makuha ang gold medal sa Olimpiada. PNP Chief Police General Guillermo Eleazar nagmando sa iya nga mga tinawo nga ibaloon kag mag-conduct sa maid-id nga investigasyon kung sino ang siyam ka mga police generals nga ginpahayag ni President Rodrigo Duterte sa iya zona nga involved sa drug trafficking. Sa dugang pagin nga impormasyon, DSWD6 handa na nga mag-release sang cash allowance o cash aid sa mga pumuluyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo nga under sa Enhanced Community Quarantine. Mga punong barangay sa syudad, ginsapol sang DSWD, agod iplastar ang mga pagsulundan sa pag-release sang cash allowance sa mga pumuluyo nga nawad-an sang pangabuyan, PWDs, senior citizens, kag mga nakakuha sang una sa SAP. 46 minutos na nakaligad sa Las 8. Vaccination sites sa probinsya sang Antique, hindi organisado. Duwa ka suicide cases sa magkatuway nga lugar sa probinsya sang Iloilo. Kagalaki nagbuno sa iya katagay dakop sang Carles Police. Senior citizen nga nagawasay sa iya nga manghod dakop sang Saraga Police. 4 ka wanted persons sa probinsya arestado sang mga pulis. Sa dugang pagin nga impormasyon, vaccination sites o kung may iban pakita karon nga mga impormasyon nga hatagan sang pagtamo di labi ng 4 ka wanted persons sa probinsya sang Iloilo nga nagkalatiklo. Kag may ara kita karon sang COVID-19 updates sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Siyete minutos na nakaligad sa Las 8. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Kay dyan sa Pio, musta na dyan? Okay ka lang da? Mayo lang ang pagpamati. Mayo lang ang pagpulaw-pulaw. Dira, sa kay daddy mo, mayong gabi. Salamat sa pagpamati diri sa Iloilo Night Watch. Mayong gabi man kay Theripas Raw. Ma'am, mayong gabi ma'am. Sir Jack, kumusta na investigasyon mo kay Director Marter Aramer Oitico? No? Mga Marter man niya ako niya. Dr. Ramer Oitico, gali, sorry. No? Kumusta na Sir Jack? Nakapadaan na sang Syukos order sang COVID-19? May nag-abot naman nga sulat alin sa kay Senator Bongo? Sweet. Graphics, Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan lang gid sang Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyahan ni Sir Manny Sanoy. Standby lang sa atong mga listeners kag mga viewers kay dugay-dugay isa-isaon namon ang inyong mga shoutout, ang inyong pagpanamyaw sa inyong mga kilala. Subong adlaw, daw talk of the nation ni siya. Hindi lang kay si President Duterte ka ambala. Noong mga tao, bisan din kang kapihan, ang ginaistoryahan, parte sa nalabutan ni Heidelin Diaz. Sang una, ang aton nga Miss Universe, no, si Gloria
Diaz, siya man ang pinakauna nga Miss Universe, no? Nga koronahan. Tapos, o kung nagdaog diri manok sang Pilipinas. Subong sa atleta, salin sang 1932, nga nagsulod sa Olimpiada, ang Pilipinas, bago lang kakuha gold medal. Kag babaye pa, amo ni si Heidelin Diaz. Ti kami Diaz, ano, palariho kita, no? Damo ni Plido ya, damo ni nga parinti ya. May aragan ni 15 Diaz, 30 Diaz mo. No, parinti ya. Oo, Gis Diaz, di ba dyan? Kapin pa nga nagdaog na. Damo na nakakilala sa iya. Sang una nga nagapractice pa lang siya, do aluson sa may magsapakto, nga nagapangayo kayo siya kung mahimo pa lang, nga mabuligan siya para sa iya training, nga may nugbayad la, nasalaan pa siya, nga nagapangulikta revolutionary tax. Damdaman nyo na, nga gintag pa siya, giridtag pa ni siya, during the time, nga sa ang spokesperson, amo pa ini si Secretary Panilo. Di karon kaya na nagbunga na ang ginpabalasan, ginpulaw-pulawan ni Heidelin Diaz. Damo na nakakilala siya. Damo na ang nag-congratulate siya. Hasta si Secretary Panilo nag-congratulate sa kay Heidelin. Nakakuha medalya mo, proud, dungog, sang Pilipinas. Ini sila yung mga Diaz dito na apok sa una sa Mindanao. No? Kay Tichimpo at sila, inalaghot mo ang muna nga pamilya. Diba nagkalabilin to sa Panitan, Kwartiro, Maayon, iban naglalapta pakadtos Negros, iban sa Duinya, sa Dingle, sa Pase, iban aras Dumaraw, iban dito sa Luzon, nagalapok, ini sila yung nagalapok dito sa Mindanao. Sa duga nga background ni Heidelin, antes kita magplastar sang iya sining nga mga naabutan kag makuha nga mga rewards halin sa mga private persons kag sa aton gobyerno. Ari anay ang background kundiin naghalin si Heidelin Diaz. Heidelin Francisco Diaz is a Filipino weightlifter and airwoman born in Zamboanga City, Philippines. She is the fifth among the 6 children of Eduardo Diaz and Emelita Francisco Diaz. Heidelin is 4'11" tall and her registered weight is 121 pounds. She was raised in Mampang, Zamboanga City. She played basketball and volleyball when she was young. Atleta na siya, gali. Alin pa sang gamaya. Alin pa sa gamaya, hasta guro tong bukol sa lubito na praktisa niya sa una volleyball. Dito sa Zamboanga. Damo to kalubihan mo. She studied computer science at the Universidad de Zamboanga in Zamboanga City, but left the university after her 3rd year to focus on weightlifting. In 2002, her cousin, Allen J. Frus Diaz, started teaching her the basics of weightlifting using concrete weights shaped in tin cans and homemade barbells made with plastic pipes. She competed in the 2008 Summer Olympics, which was held in Beijing, China, from August 8 to 24, 2008, making her first female weightlifter to represent the Philippines in the Olympics, and she ranked 11 among 12 weightlifters after lifting 85 kilograms in the snatch and 107 kilograms in the clean and jerk for a 192 kilograms total.
She also competed in the 2012 Summer Olympics, which was held in London, England, United Kingdom, from July 27, 2012 to August 12, 2012, making her the first Filipina weightlifter. She ranked 12 among 19 competitors in her event. In 2013, she was recruited into the Philippine Air Force through the Military Arms Direct Enlistment Program and given an Air Force Specialty Code skill in recreation in weightlifting. In 2014, the PAF, or the Philippine Air Force, promoted her from the rank of Airwoman to Airwoman Second Class. In June 2015, she won gold in the inaugural Southeast Asian Weightlifting Championship in Bangkok, Thailand. In November 2, 2015, she won 3 bronze medals for the clean, jerk, and snatch events in the 53-kilogram division of the International Weightlifting Federation, or the IWF. World Weightlifting Championship held in Houston, Texas, United States, which gave her a spot for the 2016 Summer Olympics. She also won the silver medal in the women's 53-kilogram weightlifting category in the 2016 Summer Olympics, which was held in Rio de Janeiro, Brazil from August 5 to 21, 2016. For this achievement, the PAF promoted her to the rank of Airwoman First Class. So from second class, first class na siya. Oh, promoted na sa bangod sa mga accomplishment niya nga nalabutan niya no sa iyang pagampang o kung bilang atleta. Pag silver, silver medal. In January 2017, she received a scholarship to study business management at De La Salle College of St. Benilde in Manila, Philippines. Wow, animo La Salva. In 2018, she went on a leave of absence to prepare for the 2020 Summer Olympics, which was later postponed due to the new coronavirus o kanamo niyang COVID-19 pandemic. Nagkuhan niya third year na siya, nagkuhan siya absent siya. No? Bangod gin fokusan niya ang iya sining hampang. Ang weightlifting niya. Nga bilang dungog niya kag dungog sang Pilipinas kung makakuha sa medalya karon kay nasungkit. Amo na niya? Amo na ni. Ang she won the gold medal in the women's 53-kilogram weightlifting event in the 2018 pa lang nga Asian Games, which was held in Indonesia from August 18, 2018 to September 2, 2018, making her the first Filipino weightlifter to win gold in the Asian Games. In September 2018, she and her boyfriend Julius Ervin Naranjo, a Guam-based Filipino-Japanese weightlifter, were featured. Na-feature niya sila sa Kapuso Mo, Jessica. On December 2, 2019, she won gold in the women's weightlifting 55 kilograms division in the 2019 Southeast Asian Games at the Ninoy Aquino Stadium in Manila, Philippines. Kompleto na? Asian? Dason? May arapagid? Nakuha pagito sa dinto? Sa Asian Games, Southeast Asian Games. Di sini Olympiada na. Kuha na. Di kompleto na. First time her parents watch her compete sang sa Ninoy Aquino Stadium sa Manila. Next, she won the gold medal in the women's 55 kilograms event at the Roma 2020 World Cup, which was held in Rome, Italy from January 27 to 31, 2020. She was 30 years old when she finished 4th in the 55 kilograms category in the 2020 Asian Weightlifting Championships, which was held in Tashkent, Uzbekistan from April 16 to 25, 2021.
On July 26, 2021, she won. Dungan sa Suna. Sona ni... President. Oo. Bao ginhala jagid. Amo na ni, she won the gold medal in the women's 55 kilogram weightlifting competition at the 2021 Summer Olympics in Tokyo, Japan by defeating China's Liao Q yun? Ching Chong Chai. It was the first time a Filipino athlete won a gold medal in the Olympics. Her team included Chinese coach Gao Kaiwen, nutritionist Jeneth Aro, sports Chinese psychologist Karen Trinidad, and Naranjo as her strength and conditioning coach. Amo yang iyang team. Team Heidelin Oo. Diaz. Grabe. Oo. Tiyan mo Chinese ni, pa ang iyang coach. Di ba? Oo. Ang iyang nutritionist. si Jeneth Aro. Oo. Ang isaya. Sports psychologist si Karen Trinidad, kag si Naranjo. Nan. Si Naranjo, amo na niya strength and conditioning coach. Amakon mo ne. Ti karon kay nasungkit na. Ano tong inyong nabiling nga red tagging to? Yung tag, red tag. Te dula lang to. Amo na gani. Usisaan nyo anay kung gaanong tawo. Nagapangulikta to sa gali. Nagapang solicit sa gali para sa iya nga coach ngay nagbayad to sa training. Sa game. Kag nga sa paglakat niya, mahampang siya. Why sa nga dugang allowance? Next time, usisaan nyo anay kung ano na. Tisang una, dawaluson pa why sa may magbulig siya. Subong niya, damo na nagbulig. Karon kay nagdaog siya. Gold medal. Prangka pa na sa nga, wala-wala na gid sa. Ubos na kwarta nila mo. Sa pamilya, alang-alang i-thank you mo lang tong coach mo. Ang gatudlo sa imo. Alang-alang mamantiner ka lang to sa utod mo nga halin sa lata tong ginpuno ang balde tong ginpuno sang siminto kun ang ginsudlan sang pinta puno sang siminto piyak naman puno man sang siminto dasong butangan sang plastic pipes to nga among gina-practice-praktisa niya. Ti alang-alang mo lang to magapabilin nanto siya. Ti bisan pa nga mo to unayang i-practicean nagdaog pa siya. Di ba? Sa una niya nga pang. Nga ba, anak, kasin niya to? Mga kasin niya. Imbuligan siya. Practice lang to guro sa dalom sang kasagingan, sa puno sang kasagingan, dalom sang kalubian. Tisang ulihi, why na sa kwarta, why na sang allowance, dugang-dugang to. Amo to nga nagpangsulisit siya, kag nasalaan. Karon kaya rin na, nagbunga na, kag dungog, bugal sang Pilipinas. Ano ang iya nga makuha? So many prizes. As of today, Sergeant Heidelin Diaz, PAF, is to receive the following benefits. 10 million Philippine Sports Commission plus Medal of Valor. Medal of Valor. Amo nang taas nga ginatag sa military. Kapin pa ko naka-inkwentro, Medal of Valor. Kung ikaw ning tatay, may mga kabataan ka na, scholar tanan-tanan mo nga mga kabataan na, sang gobyerno, amakon mo, ano pagin makuha ya? 10 million from Manny Pangilinan, kag another man nga 10 million kay Ramon Ang, plus 30 milyones na to? plus 3 million 33? from Representative Mikey Romero. Kag another paged 2.5 million from Zamboanga City. 35.5 na to? Tapos 5 million alin kay Dennis Oy plus 40.5 na? plus lifetime free gas from Phoenix Petroleum Philippines. Hasta nagakabuhi siya? Libre. Gasolina? Oo, sa Tugong Phoenix. sa Phoenix? Grabe. Misa pagid nga lifetime flights sa Air Asia Travels. Libot-libuton mo kundi na may flight ang Air Asia.
Ti upod-upod pamilya mo, lagaw-lagaw na lang ka mo anay, total nakahatag ka naman dungog sa Pilipinas. Oo, tapos-tapusan ng COVID. Ang isa pagid nga may ano siya lifetime, 80,000 free miles per year. Lifetime man ni siya, kaso Ah? 80,000 free miles per year. Sa din? Philippine Airlines. Ba, pilihan mo lang. Air Asia o kung Philippine Airlines. Philippine Airlines, dako-dako aeroplano. Ang Air Asia, ting gamay-gamay. Pero daw, okay man ang sakyan. Oh, okay ang Air Asia. Okay, gid. Sakay naman kada mo, no? Ang Philippine Airlines, ti dako-dako. Ti pilihan mo, kung din ka sakay, hay dilin. Ang next, house and lot worth 4 million from Century Properties Real Estate. Iyan na sang kwan, sang pareho na bala sa airport, ano na gani? Mega World? Mm. Amo na? Hindi, ang ano sa condo. Condo in condo na East. yan? Oo. Oo. Ang isa mo ng condo in Eastwood worth 14 million pagid ni siya ya, Wow. from Mega World Corporation. Amo na ya. Oo. Lain pagid na. Tapos ang isa, house and lot in Tagaytay from Philippine Olympic Committee. May harap agad. Kaya ano siya? Abraham Tolentino, Oo. beach president. Di anom Abraham. sila. Tulungaon nila eh. Ara na sa mga magutod. Magulutod. Oo. Kag ang last, ang appliances from Extreme Appliances. Te, kompleto. Pag gusto lang siya. Oo. Kuha Basta lang to siya. from Extreme nga appliances. Amo na pili lang to siya. Kung idasok ya sa iya to condo units nga pagasudlan. Sa house and lot ya to nga pagasudlan. Leo ko be, may sugpon pa noy. Kaya na may balay ka na, may appliances ka pa. Kag makabakal ka ni slakyan, auto may pa. free gas. May harap pa na, may auto pa, photo na da eh. May dala pa na da, daw nabasaan ko to. May auto pa. Ti ang auto, kabay pang kabalo sa magdala. Dapat Iti kuha mo. sa lisensya. Uy, mano sa Kuha sa lisensya. driving lesson. Hindi siya magkuha lisensya, maglisensya lang kay nanay. Ha? So may tinira na siya, may auto siya, may kuhaan siya sang tulugungan, nationwide man mo. No? Lifetime. Bisan din sa magkanto, tughong to sa Pinex. No? Wala problema. Kasakay pa sa aeroplano, ang lifetime. Pwede man bilhin niya to sa airport, auto, sakay-sakay siya sa aeroplano, ngapi siya sa ibang lugar, tapos balik naman siya. Hindi ba? Di ba dyan daw mo ng handom, no? Di kagandom ta sa una, no? Pwede na ka pang negosyo dayon ang iya ano. Oo. Pwede na Kwarta. siya makapagimaras. Kadto siya. Gimaras o kung sa kapis sa kadto na pamilya din sa. nila. So, antes sina nga naglakat sa to sa Tokyo, may mga ginpangayuan pa sa sang May gin-story sponsor. siya. Kung may ginstorya pagit siya kung ano ang Story iya sa My Day. Oo. Amo ni mga ang bal nagyan ni niya? Heidelin. Ano siling niya? It is okay to ask sponsorship sa mga private companies towards Tokyo 2020. Sa ano pa niya yung Tokyo? Si Nini, ang Tokyo. Hirap na ako. I need financial support. Sa tingin niyo, okay lang kaya? Nahihiya kasi ako, pero try ko kapalan mukha ko para sa minimiti kong pangarap para sa ating bansa na maiuwi ang gold medal sa Olympics. Sinoda sa una nga yubit. Alsatil. Ti subong, undi kalipay tatanan. Ha? Ang way lang ng kalipay goro ambal siling siya. Okay. Pero ang sa iya konsensya lain. Ha? Hindi bla? Lain ang iya nga lain ang sa sulod sang iya nga korason. Hindi bla joy. Ha? So,
amo ning hambal naton, hindi mo dapat nga terminuhan ang isa ka tawo. Kay nagatingwa, hindi lang sa iya kaugalingon, hasta sa iya nga nasyon. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Gapangita bala kamo sang rehistrado nga veterinarian, agud mapacheck upan sang inyo mga kasapatan. Pangitaan nyo si Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga sapat. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalaan nyo insigida kay Doc Ronnie Galia. Ipabati namon sa inyo ang statement ni Heidelin Diaz. Kay buwas laban-laban ari na sa Pilipinas. Kay ang rolyo dito o kon ang ilang roles dito sa Tokyo. Once nga tapos ng imo hampang, within 24 hours, lupad ka na pabalik sa imo nga nasyon. Di, tapos naman niya hampang, kuha niya naman ng gold medal, balik na sa Pilipinas. Yari si Heidelin Diaz, ang pagpasalamat niya sa tanan nga nasungkit ang gold medal. Hi po, good morning. Good morning. Morning. I just want to say thank you to God for sending me people to help me, and I want to say thank you to POC Kong Bangbon, POC President Kong Bangbon for bringing my team here, and sir for kompleto kami, and we make it happen and bring the gold medal. Thank you for bringing me here. Gusto ko lang sabihin niya, yes, hindi po madali ang pagpapanalo ko dito ng gold medal. Naging madali kasi may mga tao behind me, the PhD, the private sponsor, and the government and POC for, giving us the opportunity to be here in Olympics. Hindi ko inakala na makapasok ang PhD, nandito sila, and napakalaking bagay. Gusto kong sabihin sa lahat ng mga Pilipino, walang imposible. Alam ko marami tayong pinagdadaanan ngayon dahil sa pandemic, pero tingnan nyo, kahit nasa pandemic na kaya natin, na-survive ko, na-survive ng PhD, na-survive ng Pilipinas, Philippine team. Nagawa natin kahit sabihin na nasa pandemic, nandito tayo, and risky, pero naiuwi natin ang medalya. Walang imposible. Kaya natin. How much the medal meant for you? They were saying now you might hold the gold medal beside you even in your sleep. How was your night? 5:30 na ako nakatulog kanina. Tapos gumising ng 7 and hindi pa rin ako makapaniwala na nanalo ako ng gold. Hanggang ngayon, pero ko na hindi ako makapaniwala nandito. Pero sobrang thankful ako. It was 127 kilos, an Olympic record. Gusto namin malaman, nabubuhat mo ba Gina-interview siya sa mga katapos ang media. Is this your first time ever Via Zoom. Sa Natatry ko na pagi siya sa Philippine training, Olympics. pero hindi ko nagagawa. Every time na natry ko yun, hindi ko nagagawa, napupressate ako, umiiyak ako. And kawawa yung mga coach ko kasi sobrang moody ako sa training pag hindi ko nagagawa. Pero ayun nga, at least na-try ko sa training. Tapos hindi ko in-expect na mabuhat ko yun kahapon. Siguro si God yun and all the people who pray kahapon. Sobrang thankful ako sa lahat na nagdasal, nagdubina. Thank you so much po. So you've never lifted that in training. Ito lang yung first time mo ever to lift 127. Yes, ito po yung first time ko na magbuhat ng 127. And Fantastic. yes, gusto ko sabihin na... Pwede ba bang masabi sa amin, ano yung nasa isip mo when you were holding the bar, you first lifted it to your shoulders, and then ang comment nga ng commentator ay napakalalim ng squat mo, ng lunge mo, yung footwork mo para mabuhat mo. What were you thinking at that point, Heidelin? Nung una inisip ko yung technique ko.
Sa totoo lang, training ko po ito way before pa po ng Olympics. So, every week, may training po kami. Yung uniform ko, ginagamit ko na yon. Then, yung sinasabi ko sa sarili ko, yung technique, then one motion. So, mentally, emotionally, physically, prepared ko ako. Kaya nagawa ko yun. Yes. Yes po. What's next for you? 33 million teacher ka. Ha? Hindi ko alam. Sa totoo lang, hindi ko alam kung anong i-expect. But for me, I will focus for SEA Games. Then, my World Championship po kami. Hindi ako magsa-stop kasi kaya ko pa. Nakita ko yung galing ko. And alam ko may ibibigay pa ako para sa Pilipinas together with me, Team HD. And of course, with the help of opener na hindi tayo mananalo sa Olympics kung walang preparasyon and people behind me. So, isa din yun. Then second, siguro, yung challenges din, ano ba? Nung pandemic, tapos yung I have to stop in school kasi I have to stop in school kasi sabi ng coaches ko, 9/9 ako nung first qualifying. So amo to si Heidelin Diaz. Tigin nga interview siya sa makatapos ang media via Zoom. No, okay na. Kaga ginwagay waya ang bandira. No? Kag ang makupdanan niya nga kaupo dia dito sa Olimpiada. Nakibot gina iban nagtululo luha nila to. Planindog balahibo nila. Ngayon sigida pag wagay-waya sa bandira, nagtukar ang national anthem o kunamuning lupang hinirang. Amakod mo nga proud na sa mga Pinoy, no? Nga ato sa iban nga pungsod, nga ang gaulikid, nagapangamuyo, nga makasungkit kita sanggol. Ti karon kay ara na. Dalaya puli. So sa tanan nga nagayubit, ngayo na mo presensya da. Sa mga nagapakamalaot sang una, no? Samtang ga pangayo kayo siya sang iya nga pang-allowance, si Heidelin, mayara pa nga nagahikay sa iya, ngayo na kamo sang pasensya. Kay ang dungog, ginbit-bit ya para sa Pilipinas. 20 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Amo na blasiling naton. Kagbisan pa sa mga kabataan namon, kung wala ka pa sang titulo, waay ka pa nagbantog, waay sa may masapaksi mo. Pero kung ara ka na, no, nakitaan ka na nila, nga nagbantog ka na, nagpariyo sa isakpaw, nga nagapamunga ka na, amat-amat ka na nga ginahaboy, kag ang iban na madamo na ang nagatakla sa puno para nga makakuha sa bunga nga makakaon. Simple lang. Para yun kay Heidelin. Tanan-tanan, no? Kumahimo pala mapapicture. Buwas pagabot siya sa airport, pala picture ka mo, dadayon tanan. Abot na ba sa naiya? Tira. Nason lupad man sa pagkadto sa buwangga sa ila, depende na kung ano ang plano ya. O kung base ginikanan niya, ara naman sa Manila. Magasugat sa iya. So, isa ini kadako nga dungog. Kagkabay pa ang mga nagkalabilin. Kay may wala pa man matapos, ilabi na sa boxing.
Ha? May nag-aaway pa. Kabay pa nga may makasungkit man sang medalya o kon gold medal. Kung sa history, tanawon ta, siya ang pinakauna nakakuha sang gold. Sa silver medalist, 2016. sa Ara man siya? 2016, ara man da sa silver. Tatlo sila. No? Oo. Sang 1964, si Anthony Villanueva. Sang 1996, si Mansueto Velasco. Kag amo ng 2016, si Heidelin Diaz sa silver. Silver. Dason sa bronze, Sa bronze, ang unaged si Teofilo Ildefonso sang 1928, may slash ni 1932. Tapos, sang 1932, Jose Villanueva. Tapos si Simeon Toribio. Tapos ang next naman, 1936, si Miguel White. Tapos 1988, Leopoldo Sarantes. Kag ang 1992, si Ruel Velasco. Bronze ni sila, bronze medalist. Tapos amo na naman yung subong, ang gold medalist si Heidelin Diaz, 2020. kung si Unyok Velasco, nagsaka pa isbabaw, nagsigi-sige siya, basin labot yaman. Galing hasta lang sa silver. Oo. Medal. Kag for the record, amo lang gini si Heidelin Diaz, amo lang gini yung babae nga nakasulod. Siya lang gid ang Pinoy. Siya lang gid. Humalin nga nagsulod ang Pilipinas sa Olympics, sa Olympiada. So si Heidelin lang gid ang nakasungkit. First Pinay. Nga gin akusaran pa gin ridtag pa. Nga mo pagali nagdala sa pangalan sa ang Pilipinas. Sulod na siya sa history. Sulod na sa history. Araling panlipon. Guwa na sa mga kabataan. Tandaan nyo. Kay base magwa sa exam nyo. Tandaan nyo mga kabataan sa elementarya, Hekasi. sa hikasi nyo, HKS na na. sa high school, tandaan Araling nyo na, panlipunan. araling panlipunan nyo. Kay base magwa na. Hasta sa inyo nga board exam, base may maguluwa na da. Ay wala mong kisa sino ang nagasulat ni. Kisa pawahala man lang, bisan sino na lang, bahala ka kung way ka balo kung kalay nabo sa imo pungsod. So tandaan nyo, kay base lang maguluwa, at least kabalo na kamo. Loadleaf Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. minutos na nakaligad sa alas 9. Yara sa ato nga linya, ang Vice President sang Liga ng mga Barangay sa syudad, at the same time, siya man spokesperson sang Liga, kag siya man ang punong barangay sang Kalumpang. Kay kainagin sapol sila sang DSWD, parte ni sa cash allowance ni cash aid panawag nila, ngaynog panagtag, kay may mga revision sa mga pagsulundan. Kaysa ang una, ang hindi makakuha, subong niya makakuha na. Pero ipabati ta karon na ang dugang statement sa taga DSWD. Yara sa atong linya si Kapitan Robert Nino sa Kalumpang mulo kagang spokesperson sang Liga. Kap, mayong gabi, welcome sa Iloilo Newsline. Mayong gabi dyan, mayong gabi sa imo tagpalamati kag sa malabutan sa atong nga tingog subong nga gabi.
Oo. Kap, kay na daw ginsapol man kamo sang DSWD. Gin-briefing kamo kung anong dapat nyo nga pagaymoon. Tuod ini, kapitan ninyo, sir. Well, kagina ang aton nga CSWD office, kag ang aton DSWD Region 6, nag-orient sa aton, upod ang aton nga mga barangay secretary, kag mga barangay officials, sa virtual orientation dyan, pagi sa Zoom. Kag gina-instructionan kita kagina sa nga aton nga buhaton, nga pagpanglista sa aton nga mga beneficiary sa sining assistance or financial assistance nga igahatag sa mga apektado sa enhanced community quarantine diri sa syudad sang Iloilo dyan. Oo. Ano ang ginbag-o, kapitan, nga mga pagsulundan? Well, ang aton nga ang bag-o sa sining ginhatag nila nga instruction included Japon ang mga beneficiaries sang SAP sang nagligad nga tuig nga ECQ. Ang mga 4-piece beneficiary i-include na sa igalistahon naton. Kaya ang ikatatlo dyan ang mga vulnerable sector naton nga napektuhan sang ECQ. Most especially ato ang mga nagaobra sa barbershop, mga massage therapist, mga sales lady sang non-essential nga mga businesses nga nasira sa aton nga ECQ for the past several days sa syudad ng Iloilo dyan. Oh. So nadala ang mga PWDs tapos ang senior citizen. Hello, Kap. Yes, yan. Batihan ka dyan. Oh, so nadala ang PWDs kagang senior citizen. Wala pa kita dyan sa guidelines kung dala pa ang mga senior citizens kag PWDs sa aton nga listahanay. Pero ang aton giya sigurado amo ning tatlo ang aton nga SAP beneficiaries ang naligan nga tuig. Ang ikaduwa amo ning aton nga mga 4-piece beneficiary. Kag ang number 3 amo ning aton nga mga vulnerable sector. So diri kita magatutok dyan kay amo ni ang added nga list sa aton nga mga beneficiaryo kay ang SAP beneficiary kag ang aton nga beneficiary i-provide sa aton nga DSWD kag CSWD office. Oo. So wala pa man mabalaan kung saan kamo abi magapasa sang inyo nga mga listahan sa local well, ginagaan kita dyan sang aton nga CSWDO sang mga 1 week para ma-prepare ini. Pero sa subong sitwasyon sang pandemya, kag sa aton nga pag-roll out sang vaccine, medyo nangayo kita additional 3 days. So, 10 days from now, kinanglan masubmit na naton. Ang finalist. Yes, yan. Ang listahan nga officially amo na ang iga-validate sang DSWD. Oo. Kaya makuha nila 1,000 kag sa pamilya tayog nagid-aberman kung magpito da sila sulod balay 4,000 ang maximum kapitan ninyo, sir. Yes, ang pinaka-maximum dyan is 4 sa kada pamilya dyan. Oo. So mas mayo ini. Magluwas sina ano pagid ang gidpanghambal sang taga CSWD o kag DSWD sa inyo, Kap? Well, mahulat kita dyan sang official instructions printed pati na ang guidelines para hindi naman kita dyan makabati sang pagpakamalaot, Buyayaw. pagyaguta, kag basol naman sa aton nga mga constituents, most especially atong mga wala na dala sa listahan, kag kita naman nga mga barangay officials, amo ang basulon sini dyan. Oo. Nga pagtalikod nyo, buyayawon ka mo, yubiton ka mo, nga pigado ginis kapitan mo, way ako yung indalaya man. No? Di ba, Kap? Amo ginatabo kung nali nga may Yes. nga malipatan naman bla? Yes, yan, sakto na dyan. Amo na gani dyan nga, ang burden naman, ari naman sa aton nga mga barangay officials. So, ang balamon kagina sa meeting, ang tanan nga basol, ara naman na sa aton nga mga kabarangayan, kag malamon sa CSWD o kag sa DSWD,
God bless us all nga mga barangay official sa sini naman nga paghatag sa financial assistance dyan. Oo. Sino magapanghatag pananglitan nga ara ng lista? Ang aton pagabuhaton dyan, magapasa lang kita nga isang mga list naton. May format nga ginhatag ang DSWD. So, in soft copy, i-submit naton ini sa ila after 10 days from now dyan. Okay. So, mas mayo ni. At least nakaibalo sila. Kagangat ba ang info pa nga gindugang na din ni Ms. Merago Castillo nga daw hasta kuno PWDs na di, madala na di, no? Sa paghatagan astang senior citizen nga ilabi na kung nagapangubuhi nga isa ano na siya sulod sa balay, pero dapat i-determinar gid sa nga kapitan o kung mabarangay official nga siya lang ang pangabuhi da tisiling ko what if abi nga ara siya sa isa lang sila kabubong pero may kwarto man siya. So kamo naman Japon nga kapitan ang magadeterminar, kapitan ninyo sir. Well, dyan basta ang amo niya nga pagplastar sini bato na kami sa ini nga instruction ka guidelines, sundon man lang namon dyan ang ano ang instruction sa amon. So kung ang aton nga mga constituents sa aton respective nga mga kabarangayan magakooperar man ka magahatag sang ilang partisipasyon sa pagboluntaryo nga hambal nga mo ini sila ang mga apektado sang ECQ, mas mahapos ang pagpanglista sa aton nga mga barangay official dyan. Oo. So mo lang na importante nga cooperation, wala lang sang libakay, wala lang sang painitay. Yes yan, sakto na dyan. Ang importante lista naton ang mga matutuod nga naapektuhan sa sini nga ECQ dyan. Oo. So mas mayo ni kapitan ninyo magahulat kita kay kabay pa nga magatupa na ini sa mga pumuluyo under ECQ man lang ning ginatagan mo sang 2.6 billion pesos sa syudad kag probinsya sang Iloilo lang nga kas aid suno sa DSWD. Hello sir. Na disconnect si kapitana ninyo. So amo to batihan nyo dugay i-plastar ta no ang dugang nga mga impormasyon. At Ransa, balik na. Grabe tupa naman sang ulan no. Nagtupa naman ang ulan, no? Balikan ta. Kapitan ninyo pasensya na utod kita. So mas mayo ni nga kunali nga magtupa. At least dugang ayuda sa mga pumuluyo nga under kita sa ECQ. Yes yan, sakto na dyan. Makahatag ina sa nagakaigo nga bulig sa ila, most especially sa mga apektado gid sa sini nga ECQ dyan. Oo. Sa mga nagapamangkot, gaw na kabaton man kamong under kamong sa GCQ, hindi. Kay ang ining budget para lang sa lugar nga under ECQ. No? Sa mga nagapamangkot. Iway kamo madala. Syudad kag probinsya sang Iloilo lang nga ECQ amo ini ang makabaton sang cash aid. Hindi bila kapitan ninyo, sir? Yes, sakto na dyan. Ang Iloilo City kag Iloilo Province nga under sa ECQ classification, amo ang makabaton sa sining benepisyo dyan. Oo. So, kumusta nga to naman niya, kapitan nga bakuna? Daw subong kuno, kung kapon daw, dako-dako ang turnout suno kay Mayor? Yes, Jan. Kapasalamat kita sa aton nga mga vaccination site managers, mga kaupod naton nga mga punong barangays sa ila nga dedikasyon bilang vac site managers. Kaysa sini nga paagi, tayuyon ang aton nga vaccination rollout sa 11 ka vaccination site kagina dyan. Wow, dako-dako. O manami dyan. Kaya mataas out sa aton nga vaccination. Kaya confident kita dyan. Nga malapit na lang natin o inigit dyan. So mas mayo ni kapitan kaya at least madamo na nagpabakuna, madamo na nagkadto sa vaccination site. Ang lain lang dire kay ila schedule alas 9 alas 10 kadtuan nila ya alas 10 man. Hello Kap?
Oh. Nagburot ang iya linya. Nagburot. Okay. Nagburot ang linya ni Kapitan. Kay grabe ulan eh. Gulpi lang bundak. Ang ulan na kay Leslie Londonio. Ara para sweet liog ko. Tamyo. Kay Leslie Londonio, good evening. Kay Oida Evala Rov, good evening man. Kay Dodoy Bringdala II, watching from Elaures, Bugasong, Antique. Okay. Balikan ta si Kapitan Robert ninyo. Kap, ang lain lang dire, kaya ang ibang schedule nila last 9, last 10, gabot pa ya sila last 10 media. Yes, Jan. Sakto na dyan. May ara kita gani dyan nga na-encounter for several times na sa Ateneo backsite. Nga ang schedule nila is 9 to 10. Gabot sila ya dyan 3 p.m. Sirado na inang aton vaccination site dyan. So, masubo man tuod nga hindi sila mabakunahan, pero dapat disiplinado man sila sa pagkadto sa aton vaccination site. Tiyang lain na da, kaya ang iban bla nga mga sa millennial, mapabakuna na lang gedo lato niya pa upod ya. Tiway sa kay balo, kung ano oras to yung upod ya nga na tukas iyang oras, ulato niya to ya, kundi hindi na sila makasulod, late na sila. Yes, yan, sakto na dyan. Kung hindi sila makasulod dyan, mareklamo sila, makumod sila. Pero kung ang taho natin dyan, mangin matutom tani ang aton nga mga vaccinees sa pagsunod sang schedule nila based sa mga tickets ni pang issue kag pang distribute agod Oo. Go ahead, Kap. Kakautod siya. Sa bangod ni sa sa Chimpo. Kuan nga dan? Ang signal subongo. Ang ulan nga dan, sige ulan. Ang baskog pa. Ang hangin. Nagapamati ka mo sa aton interviewing nga si Punong Barangay, Robert Nino Jr. Kap, pasensya gid. Kay Gulpin, baskog ulan, untat naman dayon. yes yan oo, naintindihan na dyan nga basta munog ang ulan kagang hangin medyo nga aton signal ga apektuhan man dyan. Oh, so dapat tani ang mga vaccinees ni temprano pa sila, no? Kuan nilang disiplinahon nilang ila ko galingon. Kay hindi lang sila ang ginabakunahan, hindi ba Kapitan? Dyan lang taon tayo dyan, no, ang sitwasyon sa aton vaccination site dyan. Alas City pa lang dyan, nara na daton nga mga personnel, mga vaccinators. So kung pahulaton naton sila until 3 o'clock, matapos siguro aton vaccination rollout dyan, alas 8 na sang gabi dyan. So kung kita saktuhan nga pagsunod sa aton nga mga schedule, matapos man kita temprano dyan. Kung gabi ka na to, matay ka na to yalamok. Mga halot ka na to yalamok. No? So, dapat temprano pa. Disiplinahon ta, kaugalingon ta. So, mas mayo ni, at least most naman, okay naman, daw organisado man, ang pagplastar sa mga vaccination site. Yes, yan. Sakto na dyan. Because ang aton nga mga vaccination site manager, every now and then, after some vaccination rollout, convene kita dyan kag pabutsyag tagid ang mga ignog improve ang mga innovation nga dapat naton pagabuhaton sa aton nga backsite para maging smooth, orderly ang aton nga flow sa aton nga vaccination rollout sa aton nga nagakalain-lain nga vaccination site dyan. At least may ara ka mo assessment dason pagkahapon para pagkaaga ang sala matadlong na. Yes, yan, sakto na. Oo. So mas mayo ni kung anogin man ang mga update, anogin man ang mga development, kag kung may mga impormasyon ka mo, Kapitan ninyo sir, ari lang kami dire. Tawgi lang, text lang kami. Wala problema. So Kapitan ninyo, thank you so much. Yes, yan. Thank you man sa paghatag sa atong santion kag mayong gabigid sa imo tagpalamati kag sa Iloilo Newsline. Mayong gabi, Kapitan ninyo sir.
41 minutos na nakaligad sa alas 9. May arapay nga nagdaog? May isa pagid nga nag-intra sa Olympics man, babae man, si Elrin Ando. First time yan ni sa Olympics, tapos 7th place dayon iya nga. Sa Olympics, iya place. Huwag sa kakuha medalya. Wala. First time yan ni sa Olympics, naka-7 siya dayon. Sulod sa dato sa top 10. Women's 64 kilogram weightlifting. So, she lifted a total of 222 kilograms. Ati, may chance pa. Dako pa na chance. Sa next year. Base Kung sunod, mag-intra pa siya gid. na mabulos kay Heidelin. Ipabatita sa inyo ang spokesperson sa DSWD Region 6 kung paano ipanagtag ang CASAID sa mga apektado, nadulaan sang trabaho, ang mga non-essentials nga mga service crew, waay sila trabaho, ang mga pigado gikatama. Ang may mga trabaho ang isa sa inyo, bana nyo o kung ikaw may trabaho, hindi anay maglangot ang inyo deribot. So yari si Miss Rago, May Rago Castillo, ang spokesperson sa DSWD Region 6. So, firstly, confirm ko siguro saan nangyari ang cash assistance para sa mga affected families and individuals sa institute. It's called Special AIS or Special Assistance to Individuals in Crisis Situation. So, after releasing, we are now awaiting sa documents sa mga local government units para nga pag makasabit sila ng documents, mag-transfer mas ang konto sa mga LGUs ang DSWD. And pag na-transfer na ang LGUs na para dululungan na lang sila sa ilang respective ng mga pumuluyo. Ang ining CASAID para ini sa mga nawataan lang sa trabaho o kung dala na natin PWD kaga mga senior citizen. So, ang priority target beneficiaries ng Special AIS are affected individuals and families who are suffering from the economic disruption affected din sila sa DSWD dyan. So, mga targets are Social Amelioration Program, SAP 1 and 2 beneficiaries, individuals belonging sa vulnerable sectors, katalo sa mga PWD, senior citizens, solo parents, and other individuals who have been stranded by reason of employment in the province or the city na kung saan may arap ng position sa city, meaning sa province. If we have to prioritize, so number 1 yet, ang mga low-income families from the informal economy, of course, ang nakakuha ng tax, ang mga halin sa vulnerability and other individuals na naapektuhan sa DSWD. So kung ang mga nakakuha sa pasab sa unang release, nagligat to daw nagbinaisay na di mo kay ang iba nga hindi dapat makakuha galing kay malapit sa luwag amo yang nakakuha. So kung sila sa gyapon makakuha base mabalik naman ang pag kinamugay ni sa barangay Ismay. Amo lang hindi natin gusto matabo dyan. Kaya ang list nga ina is from the DSWD already. That's already a clean list, no? Kaya remember na nag-first tranche siya ng second tranche. Ang second tranche, nag-undergo na ina ang fencing. Ginbunggo na ina sa data sang DOLE, sang Department of Agriculture, sang SSS, no? To ensure na wala sang duplication of assistance. And secondly, it will only be used as a reference dyan. So, ang LGU gihapon ang mag-assess, no, kung sino ang most affected. And the LGU will have to post kung sino ang mga recipient or beneficiary para nga ang mga bumuluyo will have the time and chance na maka-care ng ilang achievements in Philippines. Ang mga balon,
nga tanan-tanan nga financial aid mag-aagi sa local chief executive o kung sa mayor kag sila ang mag-identify sang kung sinong dapat tatagan kag sila man ang magapasa sa report sa inyo sa DSWD6. Sa local government unit dyan, of course, led by the local chief executive. And may mga ara sila sa respective may local social welfare and development offices, no? And we believe na since this is a crisis, they are also working with their respective local disaster risk reduction management council. Hence, these groups are trained people. These groups are disciplined and are competent kapag assess kung sino ang most affected sang ECQ. Oo. Saan o sila mag-process ng ila papilis kag sa diin? Sa kabila actually nagtanaw ng letter sang CSDC for them to submit the documents. What may sabihin lang documents that ito the assistant for the amount and then for the LG will be transferred to their account. Parang sabay-sabay na ang different LG sa pagpalasan ng assistant. Oo. So kung naras barangay nagaw sila kadto sa mga punong barangay kung sa mga barangay officials para mag-process. But it can also be done sa mga matulungan na no? But of course, they will have to think of serving the health protocols, no? Social distancing, pagtusok ng mask, no? Kung pwede mo lang text lang man or messenger lang man, pwede mo lang sila maka-coordinate sila ng local officials. They should do so instead nga magbibigulong sila sa ilang mga respective partners. Kung senior citizen siya, tag-aw po diyabi ang mga bata, galing may kwarto lang sa iya nga separado, pwede siya makakuha. Pwede na itong yan. Kaya itong this is special aid for individuals and family. Ang sa top, it was specific for a family aid. Pero this one, di kan solo living ka nga senior citizen, pwede. Basta affected sa disease. Pareho man sa PWD. Yes, thank you. Yes. Mga pila ang kuhaon nila? Yes, 1,000 pesos per person, pero maximum of 4,000 pesos per family. Meaning, sa isa ka pamilya, hasta 4,000 lang. So, man kung pila na sila bilog, anom na sila, apat lang ka baton. Yes. Mga san-o ni mismo yung release? Kami sa DSWD, as soon as possible, we will do our best, no, na maka-transfer naman ng fund. As long as ari na diri sa amon ng pondo dyan, kung tubong nag-aangan-angan kami na mag-transfer ang fund sa amon. So that maka-transfer naman kami sa LG. There is atong sa Western o kung sa City and Province sa Iloilo, kay andal man lang sa ECQ ang paghatagan. Mga pilatanan ng budget. It's around 2.6 billion ang gina-project na ma-serve sa Iloilo City sa Iloilo Province. That's for 665,561 families. So far, subong may naka-release na pa mo initially? Wala pa dyan. So, sa subong daw nila pakita sa compliance ang documents ng mga local government. Okay. Ms. May, thank you so much. Welcome. Si Ms. May Rago Castillo, ang spokesperson sa DSWD Region 6. So mo to, atag, batian nyo to. Hindi na kamo maglalis da sa mga barangay officials. Sundan nyo lang kung ano ang ginapangayo sang ahinsya sang gobyerno. Para wala sang damo nga kuskus balungos. 51 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life.
CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, Cagacianda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay maapo sa storyahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Ang sweetie buko shake sa gusto nga magbabakal ara sa Kamalig Haro sa Ceres Terminal. Magsulod ka sa departure area, yara sa right side. Kung hindi ka mo katoltol, gusto nyo magbakal, mangkot ka mo sa gwardya, kay tudluhan ka mo. May small, medium, large na da. Kag mayara man kami nga sweet cream. Kag ina nakatat sa Food Panda. Kung hindi ka mo makakadto sa Kamalig, sa Terminal San Ceres, pwede man ka mo order via Food Panda, no? Para makainom ka mo sa manamit nga buko shake. Ang amon dira, ang ice ginatimpla, amon na siyang purified ice, no? Puro-puro ina nga buko. Testingin nyo, no? Kay laban-laban, madimat gid ka mo. ...53 minutos na nakaligad sa alas 9. Naka-standby atong koneksyon nagikan sa probinsya sa Antique. Ang vaccination site to sa Antique kuno daw hindi organisado. Unlike ya diri syudad, ang mga vaccination sites organisado katama. Plastado, mayara ka vaccination na slot. Inang vaccination slot, na plastar na da kung ano oras ka makadto dito sa vaccination site. 9 to 10, 10 to 11, dapat pasudlon mo na da. Hindi pwede nga 9 to 10 imo nga schedule, alas 7 pa lang ara ka na. Kaya may nakatuka na daya. Hindi man pwede nga alas 10 ka, gobiyan ka na sa imo nga tuka. Kaya nga, hindi ka na ma-accommodate. Dito sa Antique, daw pa wala ay. Ha? I-check nato na report sa atong koneksyon. Roming Antonio, Paliog, standby. Ming, please come in. Okay, partner Johnny, isang una daw hindi aware ang tao magpabakuna kag damo ang ginapilit na magpabakuna. Bangod sang una, ang ginagamit nga mga na vaccine sa bilog na probinsya sa Antique sa 18 tanan kagabanwanan. Amo ang Sinovac. Kag bangod Sinovac daw, although may iban nga interesado, pero damo pagyapon ang daw hindi interesado. Gatras. Sa maturan diri ang Sinovac, pinanglan mo pa sang second dose, agod ba fully vaccinated ka. Oh, damo Now, gatras, Ming. Siling ko damo gatras. Dula, tignan mo partner daw, hindi ko ba't kundre, ang imo ambal. Siling ko damo gatras sa Sinovac. Sa subong partner, bangod nga may gamit na nga Johnson and Johnson, ang iban sang unang hindi pensado, mga kabiyanan, bisan wa ay sa lista, nagabinugok sa mga vaccination centers kang kada banwa. Ay kanamigad yung minablaw kagang sa subong, na St. Vincent, ang ginagamit subong, nga vaccine, that's why nagrinutok tao. Pangod nagrinutok tao, hindi maimbitar sa mga vaccination center sa Kabanwanan. Na-experience diri Partadani na may pinilian na at ang ara na gani sa vaccination centers, ang mga gadugok na tao, ang ginahimo sang mga patigayon sang kining vaccination, inalista nila. Ang problema kay kung makita nga kilala
sa isa ka banwa ang nagpila, tinatawaan pa rin yung mga kabyanan. Kaya amo na karon ang dinareklamo sang sila nga bangod ginagawa isang vaccine na Johnson & Johnson subong, may pinilian ka ginapilo sa karon ng 5 banwa ang magapabakuna. Kay damo diri ang nagareklamo ng mga senior citizen. Kay ang sara ka requirement ang produkto subong ang may commodities at ang mga senior citizen. Ugaring ang realidad diri sa Antique, damo ang waay sa mablatian kag damo ang hindi senior citizen ang nabakunahan pa sa subong nga mga naglaw bangon Johnson & Johnson ang ginagamit ng mga COVID-19 vaccine partner. So amo na nga damo nagdagsa kay Johnson & Johnson ang vaccine nga gina-roll out. Na amo na partner ang nason na damo nagdulugok. So bago damo nagdulugok, palakasanay na lang system subong ang mga tabo sa mga vaccination centers. Kaya damo ang nagasiling nga nami di ang Johnson & Johnson sa isa katurok lang, lain na sang second dose. Mga pinalangga na mga para mati. So nagawa na diri sa Antique sa criteria sa requirement na bisan na hindi ka priority na pagkakanahan, hindi ka nila i-recommend. At kung ara ka sa site, kung may kilala ka na nag-manage ng pila, hindi nanda ikaw listahan para ma-induksyonan. Oh, so mas mayo na nga sa nagligad tuming sa Sinovac, madamo ang way nagapabakuna haw, nga damo na nadlock. Subong mas damo ang nag-aragsin sa mga among ano naginotok kag bago naginotok may mga favoritism na kaya nami nga vaccine ang ginagamit. So una sa iba may waay sa interesado pagpabakuna. Although nga may nagpabakuna gudman sa una, pero kinahanglan mo pa magbalik para sa segundo. So yung iyakisahan na ilang mo ang Johnson & Johnson sa mura nga raka katila partner kung nagabid na pukanay kung nagaragaway supply. Paano na ma-maintinar ang physical distancing magamusin naming? Dapat ma-maintinar na kay budlay bla ang delta nga daan nga variant tarada sa inyo. Katapusan kami diyang nalamita, kamo daya hindi pa mag-practice ang physical distancing. Hindi malikawan kay ang tao halin sa barangayan. Once nga may schedule subong mga dinunugok magbianan. So sang una may ara sila vaccination center sa pila kay banwanan nga sa gym lang, pero hindi mo matrabuhan kung sino gusto mo pasudlon. Subong iya may ara na sila nga ginabutangan subong nga pwede matrabuhan mo ara ng mga gate bala, especially sa mga eskwelahan, sa mga high school, Dere sa Colossus, Antique, dere sa Bert Elementary School. So bangod nakita nga damo kadugok ang din trabuhan nila ang gate kag amo na gani bisan ni sarado ang gate, kung kilala nila ang sa gate nga nagapila, hindi mo nila pasudlon. Kag silingon lang sa iban nga iniya nga tao ara na sa listahan. Nagalusot yapon ang paborito. Si amo na yung mabudlay ming. Dapat may pulis na da nga naka-assign na ngayo sa police assistance ang inyong mga vaccinator para nga matapna na nga hindi magilinotok kag wala sang palot sanay during sa inyong vaccination partner Roming. Si Tani galing ang sa mga banwa na mong dali yung kilalahay tao mo. Ang kahapon kami nabsorbaran pa sa mga vaccination centers ang mga manggaranong kaya kag may naslakyan na mo na una yan mo. Amo na una yan mo ang mga malaan kangalin sa bukid. Nagpalista man din pabalok kay kuno kulang naman ang vaccine. Pag-abot naman kayo na ginambalan nga 100 lang subong, balik naman kamo sa rumaan,
kulang naman ang baktom. Yung iban ni daw, kalima na magbalik-balik, pero wag ako malugdan, kaya iban na wala na nila makita sa unang napila at nabakunahan man. Oo. So kalabanan na nga daway sila ga practice ang insakto nga pagsulundan. Ano nga mga kabanwahanan? Partner daw, hindi ko tasahan bilang imo sa mga one way, Oo. mabatian ang imo diri sa ito, partner. Sine- Pero amo na yung problema nga nasaksyan amon mo kita nga masulbar ini diri sa Kulasi, ang TTB, no? Ang municipal health, among kapadalagan sa vaccination center. Oo. Pwede po sila sa reklamo, ang baisingin ang pasilabot ng mayor nga tani, i-arrange nyo kay puro tani constituent sa nagreklamo. Kung orang ang kununahon sa may mga commodities, dapat amula na, kagwaay na sang ibang nga bataon, na basket pa sa suta sa kabayo, amo pa na una na makunahan. Oo. Dapat amo na siling kumeng. May vaccination slot sila. Kung sino lang ang natagan sang ticket, amo lang na ang bakunahan. Ang wala ticket, gwa. No? Kung sa baylihan, ang may pula ticket, amo makasaot. Ang white ticket, hindi pwede kasaot. Amo lang na saming. Amo gani, kung butangan tani sistema ni, ulas mo lang nimo. Ora tani, nagti reklamo. Tapos di ko ng proyekte kang dapat makunahan, isun niya senior citizen kang na corporate ang may balatian o kung ano bla. Nga kinanglan mabakunahan, si dapat amo ng kunahon. Why na sang iban? Si ako gani, kung pwede pala gani magpamakuna sa saniniyo to, makasulod din ko. Kaya manti klara ko sa mga patigayon sa vaccination program. Daring tisiling taton, unahala na yung mga malamda. Kay damo pa mga kamalaman sa barangay nga way gani banwati abiso nga sila na Correct. pwede makakadtos banwatag, pwede makapabakuna. Oo. Dapat unahon anay na. No, pwede kita ya makapulo pa iway ming. No? Ang dapat unahon kung anong plaster sang IETF, amo ina ang ilang nga unahon nga bakunahan, hindi kay bisan sino na lang. No? Dapawala wala sang ginasunod nga protocol, waay sang may ginasunod nga sistema, budlay naming. So, Okay. Nautod ang linya ni partner Roming Antonio, live and direct dito sa Antique. Dapat butangan nyo sang sistema. Kag ang mga senior citizens, hindi nyo na pagpabalik-balika. Na maluhoy man kamo. Ha? Us-us pa na sila sa bukid. Kag kung may wheels ding iban, unahon nyo. Hindi unahan nyo anay ang mga tigulang. Kaysa ulihi, kung hindi nyo na pagunahon, ay, matigulang man kamo. Dira man makamo makadto sa pagkatigulang. Ha? Kag base silingon nyo, base ginggabaan ako, kaysa una, ang mga tigulang, dapat nga mauna, ginpaulihi ko pa. So, panumduman nyo sa Mayo. So, dapat, Meng, mayara da sistema. Kaya kung wala sang sistema, ang makaluluoy, amo ini ang mga tigulang, partner Meng. kaya ang mga tigulang sa baryo, sila tani ini ang man, pag-abot sa banwa, isang tigulang na dapat prioritize. Hindi na-prioritize. Ay diri sa artik, damo ang bandabakunahan na hindi pag-anisipusipon. Ambay kundiin sila nagkuha sang ila ng mga sang ila assurance and sang ila assurance sa timin na pwede sila mabakunahan. So, naros pala parte laban pang hindi tigulang na punahan sa piki kaya ay mga plan. Dapat, Meng, ang amoning Janssen iya sang ang Johnson & Johnson, iyan isang Janssen mo. Dapat na they prioritize nila ang comorbidities
ang may mga diferensya blaming may underlying condition, underlying medical condition kag ang mga tigulang. Amo giniya ang para ang iyasang Johnson & Johnson para gini sila. Hindi niya para ni sa mga kabataan, hindi para ni sa mga millennial. Wais lak maanaw. Kaya mo na yung problema nito. Kaya siguro bangod na damo nagakunanglan sinidirib sa manggaramong pagway blatian sang nanamian sang Johnson sa nga baksin ini damo ang gusto magsingit. So kung kilala mo ba ang nagamanihar sa pila, yung nakalista ka rin, kung pwede ka mabakunakan, partner ang iba na butride. Oo. So hindi sila sa Sinovac, kay Budlay na nga mag-in-check sila. Amo gani sa una sa Sinovac lang sa isang interesado. Kung kayo nag-abot ang Johnson sa vaccine, at mo nag-interesar pala kasanin ng kasabong. Gadi na gusto, no? Ginakulang, no? So, mas mayo namin nga makalabot ni sa mga authorities, ilabi na sa IATF nga muna dang sitwasyon sa subong. So, kabay pa na makalabot niya mo naman ito mantakayon ka kay bag ko naman nila ang ilang matakaran ko na medyana ay nakita na sila mismo nasingit nila mga kasalanan ang kusiso nga hindi dapat. So, abo ni partner, pag marinig ang report, ay hindi sa may probinsya sa Mantika, sa instrumento mo, nag-report para sa Iloilo Newsline. Madamong salamat sa report. Si partner Romeng Antonio live and direct sa probinsya sang Antique. Dalas dasontang kay General Elias Arne, parte sa siyam ni ka mga generals, total hibaluon niya pa man, kag iya pa ni Usisaon, no? O sisaon mo da mayo, kung sino ning mga hudas ang siyam ni ka mga generals ni, nga ginpanglawag ni President Duterte, nga involved sa drug trafficking. I-check na to anay ang report sa atong koneksyon, live and direct sa probinsya sang Iloilo, Ruel Arbael. Ha? I-check ta. Yari ang report upod sa kaya partner Ruel Arbael live and direct sa probinsya sang Iloilo. Maayadayad king kabi sir janay kag subong man inday sweet don kag sa aton sila nga mga viewers and followers nga nakatutok diri sa Iloilo Newsline, mayadayad king kabi sa inyo tanan. Yari nang balita nga aton sila nga madulong gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Una diri sir janay mo ang isa ka senior citizen no nagwasay sang iya sining manghod nga nadakpan sang Zaraga PNP kagabi kag ining suspetsado no kilala kay Juanito Sobrevega 60 anyos nga nagwasay sa iya sining manghod nga si Junilo Sobrevega nga lunsay ini sila residente sang barangay Halaud Sur Zaraga Iloilo. Hinubog naman ang rason sir Johnny no nga konsiderin na nagtagay-tagay nining duwa kag sang medyo nakatughong na sang ining makulubong ilim nun kag diskusyon no kung mga ibubunot nila kag mga hirigutanon ang nagaginuwa na kag nagbinay sa ining magutod kag na wasaya nini no sang habol nga wasay no medyo hindi ba gisyado talom gid kag dogin doon niya lang man no wala yan man gid nga gintudo gid hakyaw ining nasambit sa ning wasay kag nabagrasan lang man no nabagrasan no ining manghod nga si Junilo Sobrevega. Kag madasig naman no nga nagresponde ang Zaraga PNP sa nasambit sa nga lugar kag natabo no ining insidente sa nabala naton kagina kagabi no kung sa di na duwa man lang ni sila ang nagbulos-bulos tungga no sang ila sining ginbakal sining ilim non kag sa subong gilamang aga no suno sa investigasyon o kon sa aton sining pagstorya sa Zaraga PNP nagkasugot no nga nag-sit kalining magutod kag ginpatawa na gid lamang no sang sining manghod ang iya sining magulang aminado man sining manghod nga mayara man nga sayop sa iya sining nga bahin
So wala na ginapasakaan sang kaso ining magulang kag hilway naman no sang Zaraga PNP ini nasambit nga magulang kag nagpatawaray na ini sila kag ginapasalig naman nila nga hindi na maliwat ining hindi pagindanay sa tunga nila nga magutod kag hindi kag ginlaygaya na lang gilamang no sang kapulisan dira sa Banwa sang Zaraga ining magutod. Sa dugang naton sa balita Sir Johnny no, apat sini ka mga wanted person ang natigayon no nga madakpan sa mga kapulisan diri sa probinsya sa Iloilo kahapon. Una diri no ang pagdakop sang isa sini ka suspisado nga ginkilala kay Judy Lenciano, 36 anyos, nga residente sa barangay Kabalik no, Balasan, Iloilo, nga wanted ini siya sa kaso nga rape no, kag natigayon ini siyang madakpan sang Balasan PNP kahapon. Kag dira no sa Banwa sang Aniway man natakop man ini kahapon ini si Michael Zalazar no, 42 anyos, nga residente sang barangay Abordo, Haniway, Iloilo, nga wanted din isa sa kaso nga pagbayular sa nga Republic Act 9262 o kon pagpangabuso no sa kababaihan no. Kagdira naman sa Banwa sang Miagao, Iloilo, nadakpan man ining si Clarence Del Escobar, 26 anyos, nga residente man no sang barangay Bakawan, Miagao, Iloilo, nga ini siyang wanted sa kaso man nga pagpangawat no. Kag isa man pagid no, ka-wanted person na nadakpan dira sa Banwa sang Dingli, Iloilo kahapon, kag natigayon gid no nga madakop sang Dingli PNP ining si Eduardo Dolindo, 46 anyos, nga residente man no, sa barangay Dikuan, Dingli, Iloilo, na ini siya wanted naman sa kaso nga malversation of public funds. So ini sila tanan no, yara na sa paginakop sang kapulisan, sila sa ini tagsa-tagsa ka mga municipal police station, kag may gin ano man ang korte no, rekomendar man nga sini nga tagsa-tagsa sini ka piyansa para sa ila temporaryo nga kahilwayan, except lang no sa isa no nga si dira sa Balasan no, sa nga si Judy Lenciano no, nga wala ini sa sang piyansa nga sini nga kaso is because nga rape ini nga sini nga kaso. Sa dugang naton sini nga balita Sir Johnny no, isa man kalaki ang nagbuno sa iya sini nga tagay nga nadakpan man no sang Carles PNP kahapon kung sa diin ining suspisado no, ginkilala kay Teddy Solis nga nagbuno no sa iya sini nga tagay nga si Alan Arizala, ini sila Lonsay, residente man no sang barangay Tupas, Carles, Iloilo, kag yara na sa establish nga kondisyon sa ospital dira sa Balasan District Hospital ining biktima, kag hindi naman magpasaka no sang kaso ining biktima matapos nga nagpromisa no ining suspisado nga siya na no magbayad sang iya sini nga tanan nga gingasto sa iya sini nga pagpa-hospital. Sa dugang naton sini nga balita Sir Johnny no, duwa ka persona ang naghikog naman no diri sa probinsya sang Iloilo, kung sa dinhi sa dira sa Banwa sang New Lucena, nga residente sang barangay Damirez, New Lucena, Iloilo. Kung sa dinhi ning lalaki no nga 18 anyos, ang residente no sa barangay Damirez, New Lucena, Iloilo, ang nasapwa na gid lamang sang iya sini nga iloy nga kabit na no sa balayan sang ila sini nga balay, kag sa wala sini may bulaan nga rason no nga nakibot ang iya sini nga iloy nga nagkabit na lang iya sini nga anak nga wala sang kabuhi, dira sa ila sini nga balay no sa improvise nga lubid nga ginalubid-lubid ni sang iya sini nga iloy nga sang iya sini nga sa iya sini nga anak nga ining persona no nga naghikog, kag gilayon naman nga gidala no dira sa Banwa sang New Lucena o kono New Lucena Health Unit apang sa masubok sini nga sitwasyon no, ining persona ang gindeklarar sang iya sini nga attending physician nga si Dr. Maria Cristina Riala nga dead on arrival no, o kon patay na, gideklarar nga patay na sang sinisambit nga doktor ining persona no nga 18 anyos nga naghikog no, kag yara na sa subong sa isa ka punerarya ang iya sini nga bangkay. Kaya sa dugang naton sa nga balita Sir Johnny no, dira naman sa Banwa sang Leon, isa man ka persona no ang nasapuan kahapon sa nga aga no, isa nga persona no 45 anyos na, kag balo nga nasapuan na gid lamang sa iya sini nga nagahamyango na no sa iya sini nga balay, ini nga 45 anyos sini nga lalaki nga ginapatihan no nga naginom sang hilo. Kag may naulid may ni siya nga isa sini kalubid, kag may kutsilyo no, kung baga kompleto nya gid nga sini nga paghikog, kung wala sa madayon sa iya sini nga paginom sang ilo, may ara pa sa nga lubid kag kutsilyo nga gamiton para sa paghalit sang iya sini nga kaugalingon no, kag suno man sa mga biktima o kun sa mga himata sing biktima nga nagasupre ini sang nervous breakdown ini nasambit sini nga persona,
Nga gilayo naman ini siyang gidaladra sa Leon Rural Health Unit apang gindeklarar no nga dead on arrival sang ya sining attending physician kagang bangkay sang sining biktima no. Ang natalana na nga pag-autopsihon kag nagapati no ang himata sang sining persona nga ining persona ang naghiko gid no. So mo itong madulong naton sining balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo sa gihapon ini si Roel Arbael para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report sa atong connection live and direct sa probinsya sang Iloilo, Roel Arbael. Ano to? Oops. Gusto nyo magbakal sa isda, barato, preska, kadto kamo sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo. Pangitaan nyo ang pwesto ni Nijima kag ni Digol. No? Pangitaan nyo lang da. Ara malang suludlon gamay, ara na da ang ilang pwesto. Ang ila dara nga baligya, nga isda, ginakuha dito sa istansya. Adlaw-adlaw, may mga seafoods manada sila. No? I-approach nyo mag-asawa. Pili lang kamo, gagmay dalagko, kag kung ano klase sang isda, ara dira sa mag-asawa nga Sanday Digol kag si Nijima sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo. Kag gusto nyo man magbakas ng itlog, kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Estes, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man kamo makatawag sa 0947-856-4729. Salamat sa pagpamati kay Mary Grace Bautista, Julian Bautista de Celos, Bebs Villanueva, Gemma Cabalonga, kag kay Tokadoy, Derfla, Najma Tupas, kay Nong Boyboy, kay Antiting, kay Papalando, kag kay Linlin. Kay Henry Vargas, Manuelita Sibonga, Marie Eve Santilla, Mary Joy Castiva, Jovita Fuego, Jovita Fuego, Kay Ma'am. June Kalumay, kag kay Terry Pasro. Dira man sa kay Sheila Habiliana Gaitan, kag kay Mike Gaitan sa Nueva Valencia, mayang gabi. Kay Major Bermijo sa Ngordan, kay Major Ferrer sa Nueva Valencia, sa pamilya Diaz sa Maayon, Panitan, Cuartiro sa probinsya sang Capiz, mayong gabi sa inyong tanan. Kag kay Sheila Baga Sombero, kag Darns Kadnar. So sa tanan-tanan nga mga listeners, mga viewers namon, mga YouTuber, madamo gid nga salamat. Sa taga More Power sa mga empleyado, maayong gabi. May yara nga ginakayo subong ang taga More Power. I see. So dasig mo lang na. Basta may standby nga team ka na, dasig lang na. So wala na kita sang tinion sa ato nga pagpangalagad. Salamat sa inyo nga pagupod sa subong nga edisyon Hulyo 27. Pila na lang kadlaw, kabay pa nga hindi na ma-extend pagid ang ECQ. So kita naman kita buwas. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Sa tanan-tanan, madamo nga salamat. Kag Mayong gabi, Pilipinas.